Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amo ni idulong sa inyo. Kagyari ang aton top story subong nga adlaw, May 30. Anay Negros Oriental Congressman Arnie Teves ginsaylo na sa New Bilibid Prison. Anom katuig nga bata nga pinason sa nakaluwa sa sunog sa barangay Mandalagan ang nagtaliwa na. Tricycle driver nga nakuhaan sang video nga nagaboy sang basura sa barangay Villamonte nakilala na. DOH nagklaro nga hindi glanders disease ang ikamatay sa duha ka mga persona sa probinsya sang Siquijor. Kag sa Good Vibes Weekend, lugar nga may cafe, pool kag pwede nga pang overnight sa tripping ni Ruming. Kag aton kinalahon ang mananagat nga ABF Bantamweight Champion sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga PDL sa Bacolod nagpatigayon sa Santa Cruzan sa sulod sang prisuhan. Hindi nangin upang ang mga rehas agud maka-eksperyensya man ang mga persons deprived of liberty upon PDL sa syudad sa Bacolod sang ginatawag nga Santa Cruzan. Isa ka tradisyon sa kada Flores de Mayo. Makita nga nakabarong ang pila ka mga PDL nga nangin konsorte sa mga reyna. Ang iban sa ila ang taga-uyat sang arko samtang naga-prosesyon sa sulod sang Metro Bacolod District Jail Male Dormitory Annex. Nangin kabahin man sa Santa Cruzan ang mga pamilya sang PDL. Sunod sa management sang prisuhan, ang ginhiwat nga Santa Cruzan isa ka simbolo sang pagbag-o, pagtuo kag katahom sang tradisyon. Sa number 9, pagsugod spray sa mga katubuhan nga ginatake sang peste ang tuyo masugdan sa dason nga semana. Inisunod sa pamuno sa Department of Agriculture sa Negros Island Region nga nagsiningman nga sa Lunes magasapol ang Interagency Task Force nga gintuga para magtutok sa pang-atake sang RSSI o Red Striped Soft Scale Insects sa mga katubuhan sa Negros. Sunod kay Engineer Jose Albert Barogo, ang Interagency Task Force ang pagatapuan sa tiglawas ng Sugar Regulatory Administration, DA, Gobyerno Provincial, National Crop Protection Center, National Plant Quarantine Services Division, Department of Agrarian Reform, DILG, kag mga grupo sa mga Sugar Federation. Sunod kay Barogo, sa bahin sang DA, handa ng ila disinfectant vehicle. Sarang ini magamit sa mga sugar farmers kung mayara man lang sila sa available nga insecticide gaga sa ila man ang gatong. Ang importante lang nga ma-confirm sa nga SRA nga ang natungdan nga mga katubuhan mayara sang pest infestation. May 11 ka mga banwag kag syudad sa Negros Occidental ang damlag pa ginreport sang SRA nga mayara sang infestation sang RSSI. For the DA naman, since nga sa Monday pa maabot ang taga Central Office nga may dalaman nga mga insecticides, pagamitingan pa na namon sa Monday,
Then we will be targeting on the following day, Tuesday, may sample na kami nga area nga maanuhan nga ma-operational. Sa number 8, tricycle driver nga nakuhaan video nga nagaboy sang basura sa Barangay Villamonte sa Bacolod ang nakilala na. Pati nagsugo sa iya, ginapausisa. May report si Nico Delfin. Ginserbihan na sang summon sang Barangay Villamonte ang tricycle driver nga si alias Amay nga mong ginatudlo naghaboy isang basura sa tubang sang patio sa Dalan, Burgos. Ang akto nga pagaboy sa mga basura ang nakuhaan sang netizen sang video nga madasig nga nag-viral tubtob nga nakilalan ang amo nga persona. Ginsiling ni Barangay Villamonte punong Barangay Romel Flores nga hindi lang si alias Amay ang ila pag-ausisaon kundi pati na ang nagsugo sa iya nga mahimo man manabat sa posible igapasaka nga kaso. Kung anong procedural process na para maangkon naton na madisiplina ta atong pumuluyo. And there should be also a stern warning sa part ng isang pumuluyo na nag-aboy sa basura na wala man sa lugar, kaya wala man sa chimpo ng tsakto. No? So this is everybody's concern that dapat ang aton na palibot maging matinlo para makatag sa aton sa mayo na kayong lawas. Ano yung matabo sa iya sa certain nga mga person? Ito ang illegal throwing of garbage no, sa hindi na right na destination. So that is violative no, with regards sa Republic Act 9003. And kung ano dang account dira, so whatever compromise agreement man na maubra sinasang persona or even ang nagsugo sa iya, so we have to look into also sir together with the Benro no, na makatag sa aton sa guidance sina. Si City Legal Officer Carol Joseph Chu nagpahayag nga sa mapasakaan sang kaso ang mga responsable sa illegal dumping sang basura sandig sa City Ordinance 531 o kunang Anti-Littering Act kag Republic Act 9003 o kunang Ecological Solid Waste Management Act. Nalimpyuhan na sang barangay ang lugar kag natalala sila nga magabutang sang signage sa gud mapaiway ang paghaboy sang basura sa lugar. Mas pabaskugon man sang barangay ang monitoring batok sa illegal dumping. Gatubang man sa atong rotonda kag malapit man sa backup naton and of course no entry man sa atong Gonzaga subdivisions. Kag naka besides kit sa main thoroughfares naton diri no sa siyudad sa Bacolod. So hindi kisay proper na buyan dira. Perhaps siguro ato nga monitoring sa mga mga insidente ng pagpasugon pagit. Yes sir, actually already task ang aton operations maintenance department na magadugang butang dira sang bawal maghaboy sa basura para it would be public information. Nagahinyo si Flores nga kung tani madugangan pa ang mga dalagko nga garbage disposal bin halin sa IPM nga nagaserbe private garbage collectors ng syudad agod nga mapahagan-hagan ang backlog sa kutay sang basura. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 7, 6 katuig nga bata nga pilason sa nakaluwas sa sunog sa Barangay Mandalagan ang nagtaliwan. Nakaluwas kag nadala pa sa ospital ang 6 katuig nga bata nga babayi sang nagluntad ang sunog sa ilabalay sa Purok Active sa Barangay Mandalagan sa nagligad nga Sabado sang gabi. Nag-angkon siya sang 3rd-degree burn sa mga butkon kag likod nga bahin sang abaga. Ginpahayag ni Barangay Mandalagan punong barangay Paul Anieve na kahapon sa nagtaliwan ang bata sa ospital tungod sa komplikasyon kag posible infection sa mga naangkon nga paso sa lawas. Ginistorya sang tiyo sang biktima nga si Celso Cabugwas nga sang nakaluwas sadto sa sunog ang pilason nga 6 katuig nga bata. Nagtinguha pa ini luwason kun tani ang iya 1 katuig nga manghod nga babayi nga una nga napatay sa masunog ang ila balay. Ang mag-utod ang ginbilin sa ila iloy nga nagatrabaho bilang caregiver sa ila duha ka mga magulang nga 14 kag 18 anyos nga namiesta antes natabo ang sunog. Ginsiling ni DSSD Head Richel Verdeprado Manga nga nakapalapot na sang food assistance ang syudad sa pamilya kag karon ginabuligan sila sa pagproseso sang financial assistance. Ini magluwas sa burial assistance nga ginahatag sang syudad. Ang barangay ang nakapalabot man sa medical assistance kag natalana magahatag sang dugang nga construction materials para makapatukod gilayon sang balay ang nalisdan nga pamilya.
Sa number 6 cafe, temporaryo nga ginpasiradaan kasunod sa pagkakuryente sang mag-amay. Ang palamahawan sa higad sang baybay sa Pontevedra kung sa diin na kuryente ang mag-amay nga taga-syudad sang Bago, temporaryo nga ginpasiradaan. Nagmando si Mayor Jose Maria Alonso, ang alkalde sang Banwa sang Pontevedra nga temporaryo nga pasiradaan ang palamahawan sa Barangay Miranda kung diin na kuryente ang mag-amay sa tinilikdan nga Domingo. Ginsiling ni Police Captain Daryl Puhutan, ang hepe sa Pontevedra PNP, temporaryo nga hindi anay maka-operate ang nasambit nga palamahawan samtang wala pa matapos ang investigasyon. Nag-ayo naman ang pamilya sa mga biktima nga patapuson anay nila ang lubong sang 45 anyos nga himata antes sila magdesisyon kung magapasaka sila sang kaso o kung hindi sa nasambit nga palamahawan. Magamit kun tani ang 80 anyos nga amay sang comfort room sa naigwang iya ulo sang nagaluyloy nga live wire. Nagtuyo nga magtabang ang iya 45 anyos nga bata nga babayi apang ini ang nakuryente man kag napatay. Sa number 5, bangkay sa ginalagar kawatan na sapwan sa Bacolod, nagapabilin nga Mr. X. Wala pa sa gihapon makilalaan ang bangkay sa ginalagar notorious nga kawatan nga nasapwan malapit sa isa ka meat shop sa Dalan Araneta, purok gold medal sa Barangay Pahanukoy, siyudad sa Bacolod, kainas ang aga. Ginsiling ni Police Captain Greeky Kayaw, ang hepe sa Police Station 8, positibo nga ginkilala sa mga residente ang nasambit nga persona nga amo nagsulod sa isa ka balay sa nasambit man nga barangay mga alas 2 ang kaagahon. Pila ka oras antes iniya nasapwan nga wala na sang kabuhi mga alas 6:30 sang aga. Suno kay Kayaw, matapos maabtan sang tagbalay ang lalaki nga nagtuyo nga mangawat, ginlagas siya sang kapinapulo ka mga pumuluyo apang siya nakapalagyo kag nakapanago. Tubtub nga nasapwan na lamang ini nga patay na. Nagasuksok ang lalaki sang yellow nga t-shirt kag itom nga shorts. Kinabulubanta 40 anyos kag may kataason nga 5'3", tubtub 5'4". Madamo ini sang tattoo sa lawas. Lakip na ang ALO nga tattoo sa nawala nga kamot sini. Ini nga tattoo suno kay Kayaw ang nagmatch sa tattoo sa sang kawatan nga nakuhaan sang CCTV footage nga nagasulod sa isa ka construction supply sa Barangay Tangub sadtong Pebrero. Na-recover sang kapulisan ang motorsiklo nga ginsakyan sang biktima nga iya ginbilin sa guwaan sang balay kundiin una nga ginlagas sa mga pumuluyo. May pilas nga nakitaan sa lawas sang biktima apang hindi mapatod sang kapulisan kung inibala ang tugas ang pagtiro o kung pagbuno. Sa number 4, Mayor Albi Benitez ginpanginwala ang mga alegasyon sa kaso nga vowsy nga ginpasaka sang iya asawa. Pinaagi sa iya legal counsel nga si Attorney Peter Sanchez, ginpanginwala sang alkalde ang ginaalagar economic kag psychological abuse nga ginapabutyag sang misis nga si Dominic Nicky Benitez. May kantanan sa ginpasaka sini nga kaso angol sa pagsupak sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Sunod kay Sanchez, wala sang basis ang mga alegasyon batok sa alkalde. Makaligid nga inya nag-file sang annulment sa kasal sang 2024. Ang reklamo ang humalin pa sang nagligad nga 21 ka tuig. Gindugan sang abogado nga kabahin sa mga high-value property kaangay sang balay, gintugyan sang alkalde kag nakapangalan sa iya misis. Nalakip na diri ang mga luxury cars, condo units kag investment sa publicly listed shares. Iniapesar sa judicial dissolution sa ila property regime sa 2004. May mga personalidad nga nahingadlan bilang third party sa napasaka nga kaso nga suno sa abogado, nagakaangay nga mapabilin nga confidential sandig sa Republic Act 9262. Dugang pa sa pahayag ni Sanchez nga tuyo sini
nga malisang atensyon kag gatungan ang sentimiento sang publiko pabor sa tagreklamo. Ang alkalde ang nagapabilin nga cooperative sa legal proceedings kag nagasalig nga ang mga ebidensya nga nagalakip sang financial records, property documents kag testimonies ang magapamatuod nga ang mga akusasyon batok sa iya sala kag vindictive. Sa number 3, nagpagwa na sa advisory ang Provincial Health Office sa health facilities, mga ospital, lakip na mga local government units nga hatagan sang priority ang mga kaso nga gina-refer nga makitaan sang sintomas sang Mpox. Inisuro kay Dr. Girly Pinongan, ang Provincial Health Officer, nga nagsiling nga kung ang mga kaso nga ginadala sa atensyon ang may kangtanan sa mga lesions kag iban pagid nga sintomas sang Mpox, ini dapat ang gina-prioritize. Ini man ang mando gikan sa Regional Office sa Department of Health. Ginasulit ni Pinongan ang Mpox nga ginatugas ang virus ang makuha paagi sa skin-to-skin contact. Gani mas labing maayo kung likawan ang mga gaginutok nga lugar kag mas maayo nga nagagamit sang face mask. Balantayan ang pagsakit sang ulo, pananakit sa lawas, paghilanat, rash kag mga pangadlay. Kung nagalain ang pamatyag, mas maayo nga mag-isolate. Sini lamang may ginamonitor nga isa ka tuig nga bata nga may skin rash gikan sa Pontevedra. Magluwas sa skin rash, wala naman nagatugma sa Mpox ang iban nga sintoma sang bata. Pero ini ang ilang nga ginausisa. May isa pagin sila nga ginamonitor nga bus driver nga na-admit sa ospital sa Tabogon sa Kabankalan. Pero hindi man santo sa Mpox ang sintoma. Pero kaangay sa kaso sang bata, ini sa gihapon ang ila nga ginausisa. Kung pwede, kung makita nila may mga lesions, so tagaan priority, no? Especially nga nag-point man ang mga symptoms sa Mpox. So, tagaan man nila sa kuan priority. So, amo na order sa aton nga regional health office, no? Sa NIR. So, amo lang ginaya kay because it's close contact, skin to skin contact. So, ang aton lang gid if ever may mga amo na kay subong concern gani sang kalabanan, damo fiesta, damo. So, damo tao, siyempre may mga banda-banda tagilipit na sila sa mga tao, wala ta kabalo kung sino may mga sintomas. Sa number 2, DOH Central Office nagklaro nga hindi glanders disease ang ginkamatay sa duha ka persona sa Siquijor. Ginklaro sa Department of Health sa Central Office nga ang duha ka mga napatay sa probinsya sa Siquijor nga ginreport tugas ang glanders disease, hindi glanders kundi melioidosis. Nagagwa sa national report nga ginklaro ni DOH Chief Teddy Herbosa nga hindi glanders kundi sandig sa DNA analysis ang bacteria melioidosis ang gintunaan. Ginsiling ni Undersecretary Mary Ana Maestral nga magkaduha gin-test ang duha ka mga kaso sa Dumaguete. Pero ang genomic sequencing sa Research Institute for Tropical Medicine nagapakita nga ang masakit nila melioidosis. Ini ang isa ka bacterial infection sunod sa US Center for Disease Control nga naga-infect sa tao kag sapat kag masami nga nagalapta paagi sa contact sa contaminated soil, air o kung tubig. Damlag pa gin-report sa DOH nga ang probinsya sa Siquijor may 6 ka kumpirmado nga glanders disease. Hindi siya glanders kundi malioidosis. Malioidosis. Ang panawag. Oo. Lesser evil na siya bilang medyo milder siya. Atong duha nga napatay, may comorbidities to ya. Kag sa number 1, Anay Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Jr. ang ginsaylo na sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa inoras matapos siya nga ma-deport
gikan sa Timor-Leste. Suksok ang bulletproof vest kag Kevlar helmet si Tevez ang ginala sakay sa bulletproof na vehicle sa NBI detention facility sa sulod sang Bilibid. Ginsiling ni NBI Director Jaime Santiago nga ibutang siya anay solo sa solo nga room para mag-acclimate siya bilang isa ka detainee. Iyaman ginsiling nga hindi si Tevez paghatagan sang VIP treatment. Iyaman gin pa siguro nga ang istrikto nga pagpatuman sang protocols. Webes ng gabi isang nagbalik sa pungsod si Tevez. Siya ginatudlo nga mastermind sa pagpatay kay anay Negros Oriental Governor Roel Degamo kag siyam kaiban pa sadtong Marso 2023. Biyernes ang aga, nagatubang sa media si Tevez supurang iya nga iloy nga si Zenaida Tevez kag abogado nga Sir Ferdinand Topacio. Ginapangabay ni Tevez nga kuntani mangin madasig ang iya nga kaso. Labing ginapasalamatan naman sa balo ni Degamo nga si Pamplona Mayor Janice Degamo ang pagkadakop kay Tevez. Iya ginsiling nga mangibabaw ang hustisya matapos ang duha ka tuig nga natigayon na balik sa pungsod si Tevez. Iya ginsiling nga hindi siya mag-untat sa pagpakigbato para sa yadtong nag-anto sa mga kamot ni Tevez. Ginapasalamatan niya man ang presidente. Of course, malungkot ako dahil siyempre makukulong ako na habang makukulong ako. So, kahit hindi pa, di ba, dito kasi makukulong ka kahit hindi ka pa convicted, no? But may mga ano naman yun, si Attorney Ferdy na bahala. But what I'm saying, on the other hand, I'm also glad that I haven't seen my mother for 2 years. My father died last December, hindi naman lang ako nakauwi. So it was quite painful. And also, at least, maano na rin, matapos na rin. Dahil kahit nung nandun ako, inisip ko, kung hindi man ako umuwi, haharapin, kailangan pa rin ito matapos eh. Ito lang sana yung request ko sa sa korte na sana mabilis yung kaso. Dahil sa totoo lang, kung tatrabahoin talaga yung kaso, sandali lang yung Sa Good Vibes Weekend, lugar nga may cafe, pool, kag pwede pang overnight sa tripping ni Ruming. Kag aton kilalahon ang mananagat nga ABF Bantamweight Champion sa bida sa liga. Kung lapit, matahom kag matawhay nga lugar ang ginapangita nyo to end the summer season, ini ang lugar para sa inyo. May cafe, may pool. Pwede pang overnight kag hindi taman kalayo. Kini ang katuanta sa sininga episode sang Tripping ni Ruming. Biktima siya sa tusang bullying, pero naghimakas siya sa training tubtub nga nangin panibag-o nga boxing champion. Aton kilalahon ang mananagat nga Asian Boxing Federation Bantamweight Champion nga gikan sa Kawayan, Negros Occidental sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Kag of course, antes kita magtakop, kita naga-shout out sa aton nga live viewers kay Mirna Garrido Clavel, good PM watching from Payao, kag kasubong man kay Ray Tuhaw Tinosan, kay Jubea Yap Janala, maulanon nga hapon gikan sa Baguio City, maayong hapon Digicast Negros, kay Gloria Bantige, good PM Ma'am Barbara, happy weekend man sa imo. Kagamuyato ang top 10 stories of the day tubtub sa Lunes. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.